Level up patrol na! Level up patrol na! Watrosyentos ka mga parent leaders ang Pantawid Pamilyang Pilipino program ang nakabaton sang mas mataas nga traveling allowance sa pinakauna nga tion. Siyam katuig na nga parent leaders ang Pantawid Pamilyang Pilipino program ang 62 anyos nga si Julia Morilia. Sa kada tuig, 2,000 pesos lang ang iya mabaton bilang traveling allowance. Ini ang ila ginagamit samtang nagaproseso sang kinahanglanon sa mga benepisyaryo sang 4Ps sa ila nasakupan nga barangay. Apang subong nga tuig, gindoble ang ila traveling allowance. 4,000 pesos na ang ila sarang nga mabaton sa bilog nga tuig. Pasalamat kami kay Mayor Triñas nga ginpasakaan ang amon allowance nga parent leader nga tungod sa iya pasalamatan ginamon makadako nga bulig gid sa amon nga mga parent leader. Ang 54 anyos nga si Wina Alsol tuman man ang kalipay bangod ini ang pinakauna nga tion nga ginpasakaan ang ila traveling allowance. Pasalamat kami kay Mayor ipasakaan sa amon ang amon traveling allowance ay tungod kulang gid. Mag-facilitate kami sa amon nga mga members, kabudlay sa amon nga wala kami titi, biskan sa amon nga pagkaon, wala. Tapos, adamo sa amon nga obligasyon bilang TL. Pag-monitor sa mga bata nga wala eskwela, i-update namon, ang wala naga-eskwela. Tapos kami kita na sang mga problema sa mga grante. Amon nga obligasyon, kapasalamat kami sa Pantawid, nga gitagaan kami sang gobyerno nga makabulig sa amon paganagan sa katigaduhon. At least nga ginhatag sang gobyerno ginabalusan man namon sang kaayo. 400 ka parent leaders gikan sa 7 ka mga distrito sang syudad sang Iloilo ang personal nga nagbaton sang ila traveling allowance. Sang nagligad nga tinuig, bali 500 per quarter lang. Pero sang last year, ginpasakaan ni Mayor sang 1,000 per quarter na. So magabaton sila sang 4,000. Gusto yagid nga patasan kay nakita niya nga kadamo sang trabaho sang aton parent leader kag ang 500 kulang sa ilang pag-monitor sang program sang Pantawid. Ang bata ni Mayor Triñas nga si Miguel Triñas among nagtiglawa sa alkalde sa programa nga ginpatigayon antes ginpanghatag ang traveling allowance sang parent leaders. Pinakauna nga hydroponics facility sang Iloilo City Government ang amat-amat na nga ginakaayo sa Takas Nursery sa Haro. Nursery sang kahoy kagiban nga mga tanom sa beautification program sang Iloilo City Government ang Takas Nursery sa Haro. Apang subong, amat-amat na ini nga gina-develop para sa hydroponics facility. Nakabaton sang 6 million pesos nga pondo ang Iloilo City Agriculturist Office gikan sa Department of Agriculture para sa pagpatukod sang pasilidad. Nga obrahan da sang contractor of course mo obra no sang hydroponics facility, meaning ang facility bala nga hindi na kinanglan masyado sing soil kag sige gyapon tanom. So guys na all year round gina siya in a controlled environment no. Kag together with that, may greenhouse siya. Mag-greenhouse ka naman niya. Covered siya nga klase sang tamnanay naman nga ma-control mo da ang mga peste, mga mo sinano kag ang pagtubigay. And tupad sina is also a drip irrigation facility. Meaning gatanom na siya pero very gina-conserve yan ang tubig. Hindi nga gabi na siya lang magbubo no. Nagadiretso na sa iya sa roots mismo. So very effective saya nga kag very efficient kapag gamit sang tubig even sa tag-ulan nga diretso gid sa kundiin kinanglanon sang tanom. Kabahin man sang plano among pagbutang sang fish culture area, poultry kag lugar para sa mushroom culture. May gapahamtang man nga training facility. Kinapanan-aw sang talatapan nga mangin learning center para sa mga mangunguma ang lugar. Ang makanson kinyang farmer ta, pwede ta dapat 2 days. Ang aton mga barangay hindi lang yung lecturean pero sa ginahimo namon sa rob kag PowerPoints kundi ariho makamlot gid siya amo ni maghimo compost amo gid ni magtanom mo so dira amo nang aton gina-foresee of course suray na kung namion gina siya daw inland resort sa pero learning inland resort siya kag it will not only cater to the urban which is of course important siya kay urban kita
it will, sa pananaw naton, will cater also even to the nearby provinces. May ara kita greenhouse, may hydroponic kita, kag may drip irrigation. Tanana bulig sang DA. And may mga ibang pagid kita nga bulig galin sa DA nga soon will be coming, no. Nagapasalamat gid kita sa DA. Amo na nga ang nursery sa Takas exclusive na subong sa aton city agriculturist. That used to be handled by Arman Dairit para sa nursery, para sa mga tanom nga kahoy nga ginatanom ta. Si Dairit subong si Arman ginsaylot sa Kaingen. May nursery kita dira plus aton nursery para sa mangroves dira sa Barrio Obrero. Sa Subong, may 4 ka nursery ang syudad sang Iloilo, isa sa Takas Haro nga ginadevelop Subong, isa sa Kaingin La Paz para sa pagpatubo sa mga inugtanom nga kahoy, ang mangrove nursery sa Barrio Obrero, kag ang nursery sang matahom nga mga bulak para sa beautification program nga makita naman sa Zamora City proper. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 36 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ginhanas tuhoy sa integrated farming. Libre nga training kag seminar para sa mga opisyal sa barangay ang ginpatigayon sang City Agriculturist Office kag City Population Office. Isa ka pamaagi agud matib-ong ang pagtanom kag pag-angkon sang bastante nga supply sang ulutanon sa tagsa ka barangay. Ang mga partisipante gintudloan man kung paano maghimo sang kurungan sang manok kag pagpadako sang tilapia. Ina-approach ta inisya no ang aton nga commitment kay Mayor nga i-expand ang aton nga mga food sources for food security. Kag iyaman na nga daw ginbalhag abi sa aton syudad. Kay tungod in the midst of pandemic, pareho lang kaga sang nagligad sa nag-prepare kita sa Bagyo Awring. Ang isa ka nakita ta nga kataas gid sa mga presyo sang balaklon. Kag in fact kabudlay mangita isda, no? So mga amo sina mga kondisyon siguro ang gina-foresee ni Mayor. Antes ang training, may 36 ka barangay ang nakabaton sang libre nga gardening tools, vermicast kag binhi para sa ila communal garden. May followed up ang DA, ang Department of Agri kag ang BFAR sang ilang nga mga supports. So nag-abot ata sa stage nga nakapanghatag kita in spite nga daw hindi patutan aton time nga manghatag sa mga seeds kag mga tools. Kag vermicast ang ginagamit bala maghunol inablang iyabla sang Laguna nga para nga matubo gid ang tanom. Amo na nga stage so ari na kita actually right on schedule nga of course i-afford nato sang training kag transfer of technology ang mga tao ta sa pagtanom organic farming sang vegetables. Ginkalipay naman ni Mayor Jerry Treñas ang amat-amat nga pagdamo sa mga barangay nga interesado sa JPT EdEscape program nga iya ginsuguran sa nakaligad nga tuig. Nalipay gid ako because ang sang nagligad nga tuig nagsugod na dira sa City Popcom, no, because of the difficulties sang tanan nga wa isang mga trabaho, wa isang palakitanan kag mabudlay ang pagpangita sa pagkaon para sa ila panimalay. Do pila lang to ka barangay ang nagsugod sina sang magtanom, no. Subong together with the Department of Agriculture and now with our OIC City Agriculturist si Inigo, do na pa sangkad naton kag sa bulig man sang BFAR kag DA mas madamo ang aton nga mahatag nga seeds kag may ara pa gani manok, may ara pa mga isda nga mahatag sa mga kabarangayan. Kag hopefully makabulig gid ni sa aton nga barangay kay ti ang nakita naton kadamo gid namadaan sang trabaho. Kinanlan gid kita daw bulig para sa aton nga kabarangayan. Ang nakitaan ko pa nga isa nga kadamo gid sang barangay ta nga nagabulig kay siguro
kadamo man sa ila apektado. Amo na nga napaslamat gid ko sa mga barangay officials ta. Siya gid ka alert no nga ginaatipan gid nila ang ila nga pumuluyo. Nagapati ang Iloilo City Agriculturist Office dako nga bulig para sa food security ang pagpahamtang sang vegetable garden sa tagsa ka mga barangay. Halin sa pulo lang sadto ka barangay, subong may 36 na ka barangay ang kabahin sang JPT Ediscape. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.